Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:22. This time check is brought to you by Carbocysteine Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes ika-30 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Inupdanay kita, tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita national gikan sa News Center sa aksyon no Radyo Bacolod. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magainupdanay kita mga kaaksyon sa sining nga pagpangalaga sa mga kaaksyon ta diri sa kapurukan kag kasyudaran sa ukon kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kag kalakip man sa oriental side, liwat naman kita sa sining adlaw, no? Ano naman ang palabuton ta sa sining adlaw man. Kag ti kahapon, damo-damo gawa ang ginpagwa sang Department of Health Regional Office 6 nga kung sa din nagdangat sa 24 ang positibo kag isa ka taga syudad sang taga isa sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, basta importanteng social distancing lang kag naka-face mask mga kaaksyon. Ang aton sining mga kauturan, especially sa mga nagaladay sa sining mga inoras. Kay kung yara lang kamo sa sulod sang puluyante, okay man lang na. Pero kung yara kamo sa guwasang inyo sining puluyan, dapat naka-face mask kag social distancing. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Bago City Hall, ginpasiradan subong adlaw para sa dekontaminasyon. Talisay City Hall sarado man para sa disinfection mga kaaksyon. Grabe no. Mugid ni dapat nakasigurado gid para sa ikayong lawas ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Samtang kapin sa 15,000 ka mga Capitol employees naka-quarantine, 15 ka mga Capitol employees naka-quarantine samtang nagahulat resulta sang swab test. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, nga balita ni Aksyon Art Tayhupon, aprobado nga resolusyon nga nagahingyo sa DepEd sang extension sa paggamit sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities, ginalauman nga maaktuhan sang among departamento sa madasig nga panahon. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa manhunt operation sang Police Station 4 nagapadayon batok sa 5 ka mga persona nga nagbuno sa security guard kagabi sa Barangay Villamonte nga nagresulta sang iyang kamatayon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, 4 ka magpamilya nga naanod sa subasang Moises Padilla na kita na sining aga. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, opisina sang LTO Bacolod kag driver's license renewal office sarado sa sulod sang 14 ka adlaw. Grabe man no. Ti partner sang sang precautionary measures nga ginahimo sang aton sining talatapan sang gobyerno. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Tom Monforte gikan sa Nakbanwa sang Sagay, isa ka persona dakop sang Escalante CDPNP sa bypass operations.
Samtang sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Cadiz City Health Officer ginklaro nga wala sang local transmission sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa ato naman nagapangunang balita sa area sang Central Negros sa La Castillana, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, persona nga may kasong reckless imprudence resulting to homicide arestado matapos ginserve ang warrant of arrest sang mga kapulisan sa Banwa sang La Castillana. Samtang sa ato ni sininagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, lipat kulungan temporaryo nga ginadumilian sang Korte Suprema. Kag masubra 38,000 ka mga manok ginpatayo sa isa ka farm sa Pampanga bangod sa bird flu. Ay, perte. May COVID na, may bird flu pa. Ang dinggi daw wala kasaliada. Pero base kung liko man sa ihibalota, kasaliada man ang dinggi. Plus sining COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mabatian sa diligid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinang aton sininga mga kaaksyon via Facebook Live, nga nag-monitor na diri sa aton sininga pagpangalagad, gina-acknowledge na namon kamo sa sining mga inoras sa aton sining mga Facebook lovers, no? Agi sa Aksyon Radio Facebook Live kag sa aton sining website ang www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers, mga taga-yara sa YouTube nga naka-tune in diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Sige mga detalye karon dugay-dugay lang ha, kay mahina gid ang kalaban, no? Sige daligid lang matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalab. Buliki! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:39 ang aton oras, 11:39 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon na sa mga nagapamati sa sining pagpangalagad ta o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties.
Standard Time, las 11:40 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kadtuhan tananay nga balita sa aton sining mga action reporters. Standby anay unahon tang balita ni Aksyon Eden Aboso gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa lipat kulungan temporaryo nga ginadumilian sang Korte Suprema. Kag masobra 38,000 ka mga manok ginpatay sa isa ka farm. Ginihaw na lang to sa isa ka farm sa Pampanga bangod sa bird flu. Yaring detalye sa mga balita gikan sa News Center. Kag mga maka-update or maki-update anay mga kaaksyon sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Sa detalye sining mga balita upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. My Good morning. Action, Rex. Good morning. Good morning. Sige. Ano na nada? Ano na nada? Dali lang kay ginapang kote ko na di kundi na lagi. Ginapang bungkal mo naman. Pero anyways, Action Rex, suspende ang Korte Suprema sa tanan nga mga korte sa pungsod ang pagsaylo sa mga napamatbatan nga persons deprived of liberty sa kustodiya sang Bureau of Corrections gikan sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP. Ginmando ni Court Administrator Maidas Marquez ang suspension sang commitment orders gikan sa mga korte umpisa Hulyo 29 o kun kahapon nga adlaw tubtob sa Agosto 31. Ang mando ang base sa pangabay naman ni Bucor Director General Gerald Bantag sa Korte Suprema nga temporaryo isuspend ang pagsaylo sa mga preso sa pasilidad sang Bucor agud malikawan nga maglapta ang COVID-19. Kadungan sini padayon man ang investigasyon sa National Bureau of Investigation sa pagkapatay sang siyam ka high-profile prisoners sa Bilibid bangod naman sa COVID-19. Samtang Action Rex, wala labot sa COVID-19 sa gihapon gali ara pa naga-exist ining bird flu. Kay ginkompermar sa department ara pa Action Rex, ara pa gani ang Action Rex ang ASF bala. Oo, sa mga baboy pero duga ka sa pawan lang sa balita sang COVID-19. COVID-19 ang nafokusan pilagid ano gid ni? Do kadamo do hindi na matsindihan pero tigin kompermar sa Department of Agriculture nga may kaso sang bird flu sa isa ka poultry farm dito sa San Luis, Pampanga. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, nagtukod na sang composite team nga ginabugusan sa mga veterinarians kag animal health officers gikan naman sa Bureau of Animal Industry, Department of Agriculture Regional Field Office 3 kag Provincial Veterinarian Office sang Pampanga kag LGU sang San Luis. Sa report sa ukon ni Baya Director Ronnie Domingo kay Dar, gilayon ginpamatay Action Rex ang 38,700 ka mga manok agud malikawan nga maglapta pa ang masakit. Maid-id naman nga ginbantayan sang Health Office ng San Luis Municipal Government ang kondisyon sang ikaayong lawas sa mga miyembro sang team nga nagpatigayo naman sang control measures. Sa inisyal nga investigasyon, may mga presensya sang migratory birds sa San Luis nagligad nga mga inadlaw nga posible amo kuno Action Rex ang ginhalina naman sang flu. Tiyamak mo 38,000 ginpamatay ka ginlubong Action Rex. Grabe, no? Kung wala ni sila mga masakit na kaon, nakabusog ka. Dako nang naman sa tag-iya. Oo, correct. Hamak mo 38,000 Action Rex, no? Kag tido kasunlog lang subong daan may mga scarcity na. Oo. Ang iba nagakagutom pa. Ang lain kung magtapik sa mga sapat na Action Eden kaya hindi na mapuslan mga sapat na. Amo pa na gani Action Rex kaya kung sa baboy, ASF, sa manok, bird flu. Bird flu naman. Amo pa na daan ang paborito mo. Ang ano? Ang bamoy kag manok. Gani man. Ate, ano na lang, ma-fish na lang ta, ma-fish. Amo na lang na fish. Oo, sa safe man nga fish kay liga, to daan may oil spill pagid sa gimaras. Oo. Tiga lang doon na rompawan na subong. Oo. Kag daw nagdalag ko, nagid kag daw nagdamo, nagid ang supply subong. Correct. Pero halong-halong sa aton may nakaon kay presa ang sa Jordan, to Action Rex 700 man yang nagkala hospital bangod man sa food poisoning, ginakaon sila shawarma.
Shawarma? Oo, ang paborito mo man bala? Amo na gali? Oo, Sa Jordan? butsi mo, pero sa Jordan man to yung action, Sa Rex. Jordan to yan. Oo. May local tadi ang nga-produce sina. Correct. That is why nga may mga shawarma stores man kita diri nga makitaan. So, correct. hilway ta yan. Oo, kabay pa action, Rex. Ang ati padaan lang. Basta tinlo lang ang palibot, wala inasang problema. Kaya iti, ang COVID-19 na update naman natin action, Rex, sa bugos nga Pilipinas, kahapon nadugangan sa 1,874. That's why nga ang total cases subong sa Pilipinas ang naglamot na sa 85,486. Nalapawan ta ng mainland China. Correct, oo. Muna action, Rex. Sus plus pa karon. Oo, pero ang ambal ni Secretary Roque, ni Roque, action, Rex, nangambal siya, nga hindi man kuno makabig nga failure gid ang sa Pilipinas. Kay although nga lang nalapawan tang 85,000 sa mainland China, wala naman tayo nakalambot sang death toll nila. Oo, kay ang death toll sa Pilipinas, Action Rex, naglambot sa 1,962. Kay kagapon, 16 ini nagdugang. Hamboy nagli sa 2,000. Oo. Pila na lang do. 1,000 na Action Rex, 1,962. 1,962, meaning mga 38 na lang ang kulang kag mag 2,000. 2,000, oo. Ay, grabe. Kabay pa, hindi na magtapak. Ito kakululbaan na gid. Pero, ay gid sa pa-action din, magamuning sitwasyon. Oo, daw gasaka lang gasaka. Oo. Pati hinanat sang tao, daw gasaka. Pero hindi mo maintindihan subong. Gani, wala siya, Rex. Kaya pero sa 85,000, ang active cases dira is 56,000. Kagkagapon, ang pinakadamo nga na record sa NCR, Action Rex, naglambot sa 728. Grabe, no? Sa 1,800 kahapon nga nag-positive, 700 sa NCR alone. Ang ikaduwa dira ang Cebu nga may 325. Grabe man ang Cebu, galagas man. Galagas man, kapaunahay sila. Ang Laguna, 130. Positive diri sa aton ang halin sa Cebu kag Manila man. Oo, mga LSIs gyapon kag OFW section may local transmission tadi pero do hindi gid man ka tama pero why man ta kay balo kay asymptomatic man ang iban. Oo. Ti kung asymptomatic ka do normal man lang aksyon din mong condition sa lawas mo. Oo, hindi mo mabatyagan. Pero pitik sintas. Gapang lapton nga nagali. Gapang amo nang budlay. Laptaramag ka na sa mga kapurukan kag barangayan mo ti diri sa Bacolod do. Kahapon, 25, no? 25 ang isang probinsya. 24 ang nagdugang sa kagapon, kag isa ang province. Kag isa ka probinsya, hapon mo na. Pero diri sa syudad sa Bacolod, Action Rex, mga more or less pulo na kabarangay daan ang gin-lockdown man. Oo. Kay amo nang ilang Action Rex nga nga sabat kung baga bala sa mga pangabay sang iban ni gusto nila i-secure tiya sa aton di LGU selective lockdown lang ang ginpatigay nila. Kung mag-i-secure kita do another story naman Action din kag daw ka budlay na gid man gihuon kung mag-i-secure kita. Amo lang na siguro basta stricto lang gios naton sa mga lugar nga gin-lockdown bla. Yes. May mga areas dira sa Bacolod nga mga kapurkanta gin-lockdown inang area. Di amo lang na gamay-gamay lang ang atipanon nga problema sang syudad ta kag barangay mismo. Pila lang ka nga wala na budget to din. Ang food packs. Correct Action Rex. Pero kabay pa malampuwasan tanitanan kay padayon pila na Action Rex manug-anom na kabulan. Manug-anom na kabulan? So diri sa ato nag-start ta March. March nag-start. February ata nag-start siya sa Pilipinas. Last week sa Pebrero. Sa China December. Nan, amo Action Rex grabe na kadugay na no. Dugay na tiyo nang ang iban nga ni tangla lang sa kahawaan. Ano galing birthday mo? May COVID na to pag birthday ko. Ay, tapos na galing. Doon na paiway tanan nga birthdays. Doon na paiway tanan. No? Pero today may araman nagahiwat-hiwat pero hindi na tama gid kabunggacious. Unlike before, nga bisan paano yang mga pumuluyo, yang mga ginikanan ka pangita gid para may birthdays ka bataan. Kag may imbitar mo tupad balay mo subong hindi mo na hindi ka di magkadto sa ako. Di lang di ka gulungan talaga. Gulungan ta. Di ka lang di para likaw lang ta. Pero lang na ti balantayan Action Rex July 30 subong 31 was. Bao gani. Yung quarantine mode naman ang balantayan ko ano naman ang sa August 1. Ko ano naman balantayan na ti kung mag same lang ta MGCQ gyapon ti okay lang na. Pero kung maglain naman ng status
ang mode sang quarantine, ambot ko na nung matabo, pero daw wala guro isikyo. But it's for the national IATF, Action Rex, to decide. Kita diyan, naghulat lang man sang ilaman nga abiso. Pero sa kahapon Action Rex sa Bacolod, may ara 24 kabago nga kaso. That's why nga sa karon may 176 na nga na-record nga kaso sa Bacolod. Pero Ang Negros siya, ang Negros, Action Rex, 417. ba, hindi sila magpasaliada. Gauna-una. Pero sa Bacolod, Action Rex, ang 176, 113 lang dira ang active cases. Kag 59 ang recovered cases. Kag nagapabilin sa 4 sa gihapon ang napatay. Pero Ikapila ta gani today? Ika-4 gihapon? NCR, Cebu. Wala ta Action Rex na dala sa NCR, Cebu, Laguna, Iloilo ang ika-4. Ika-4 ang Iloilo. Nagligad lang to yung may na-record nga sang nag-35 nga ang Negros na record to sila sa ginapagwa sa DOH. Sa COVID-19 world record naman Action Rex naglambot na sa 17,185,927 ang kaso sa COVID-19. Kag sa nasamit nga record, 10,600,000 Action Rex ang naka-recover, samtang 670,000 plus naman ang nagkalamatay. Ano ginang number ang ginapangita na nga maguntat na. Hambot na lang. Pila pa kabilugan gali sa bugos nga kalibutan? 17 million Action Rex. 17,185,000. Kadasig lang sang lakat sang ang patak ti kay adlaw dan Action Rex updated ni sang ginakuhaan naton mo ti. Way pagid sang lugar nga gin-report no sa bugos nga kalibutan nga nag-down sa iyang record no. Do sige lang saka. Sa wala sang may gamatamat down pero may ara na COVID-19 free like Thailand Action Rex if I'm not mistaken. That's why nga wala na sila gapasulod subong. Kahit hindi ka pa pasulod. Halin ka dahil sa Pilipinas nga may sige pa kaso sang COVID-19. Pero ang top 5 sa gihapon Action Rex una gid ang US 4.5 na ang kaso sang COVID-19. Sa Brazil 2.5, sa India 1.5, sa Russia Action Rex 828,000 kag sa South Africa 471,000 Action Rex ang COVID-19 case sa mga nasambit nga pungsod. Sige hapon tiyang USA do nabudlayan na gid sila overtaken ang nabudlayan ang iban mag-overtake. Sang USA? Ang USA Action Rex 4.5 na ya. 4.5? Tiyang kasunod sina Brazil which is 2.5. Pero kabalota nga ginapangamuyo ginisang tanan nga hindi na to sila yung maglambot pa sa US. Ilang napatay gani sa US da? 153,000. Grabe. Oo. Di lang tatuan ay magkadto sa US. Hindi lang kamo to dali. Paiway lang nanay ang imong vacation. Mga pipa kami to ni Action Hendry. Balik lang kamo sa hapon tane. Balik lang kami galing kay tika budlay. Sige lang paiway lang nanay. Dili na kami sa stasyon na. Dili lang kamo nanay pangapi kay para lang. Para safe na. Para safe lang. Maka-enjoy ka ba diha. Ayos. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Ida Naboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Paghalong kita sa mga ka-aksyon ta dira way man ta pierdihon kung nakahalong kita matag-adlaw mga ka-aksyon. Kabudlay kung kaisa nga sali ka lang ka guwa-guwa tapos way ka man sang dapat nga hilikoton kung magguwa ka, pahimunong na lang sa sulod sang puluyan para nga likaw na lang sa mga ka-aksyon ta dira para sigurado safe kita mga ka-aksyon kag bugos nga pamilya. Sige, kantuan tanang balita ni Action Alvin Graba sa Patrol Ho kayang opisina sang LTO sa may mga transaksyon sa LTO magparinyo tanandra basta transaction LTO kag driver's license renewal office bla sa Robinsons sarado sa sulod sang 14 kadlaw kay under quarantine man ang mga empleyado kay daw ginbisitahan sila sang isa tong nag-positive mga ka-aksyon. Yari ang report hibaloon tabi ni Action Alvin Graba gikan sa Patrol. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018.
Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sarado sa publiko ang duha ka opisina sang LTO diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga gin-sanitized kag gin-disinfect no batok diri sa COVID-19. Now suno diri kay Chief LTO Chief Ruben Tampos. Ako ni mismo ang tagpamuno sang LTO sang Bacolod District Office. 14 ka adlaw nga wala sang opisina ang ila sining ahensya matapos nga sila tanan 51 aksyon na Rex ka Alin mga pa ni ganisang empleyado sa none? nagsugod ni kahapon nga adlaw aksyon Rex ang pagkasarado sa nga ila sining nga opisina. Then 51 sila tanan action Rex ka mga empleyado mo. 46 Dili lang sa main? 46 sa main, 5 sa sa sub-office sa Robinsons. Sa Robinsons 5. So sila tanan action Rex no saya nga ginpaidalom sa 14 man ka adlaw nga quarantine period. Meaning ang LTO Bacolod sarado sa LTO Bacolod sarado ang registration center. Ang licensing center sarado man ang enforcement section nadala sa pati ang driver's license renewal office kung DLRO sa may Robinson sa sarado man base ini sa mando ni LTO Regional Director nga si Eric Leonard Tabaldo. Pero sunod sa action Rex kay sunod na kay Tampos nga wala man sang dapat kabalakan bangod abre kag bukas ang LTO sa probinsya sa anuman nga transaksyon sa Pontevedra abre ang Himamaylan, Cadiz kag ang siyudad sang San Carlos kay sunod sa iyang rason. Bali apat ni ka mga areas? Yes sir, apat ka mga areas action Rex, duha sa norte, duha man sa sur. Sa sur amo ang Pontevedra, ikaduha sa Himamaylan, sa norte naman ang Cadiz kag ang San Carlos. Ang rason niya diri nga ginsarado sa sulod sang 14 ka adlaw, tinasudlan sila may bisita abi o nasudlan sang isa ka LSI nga nagpositibo sa COVID-19, actually LSI from Cebu. Pero taga siyudad sang Victorias natabo ini July 16 and 17 matapos nga nagparenew ining LSI nga nagpositive nagparenew sang iya sining nga lisensya. Nawdugang pagida di Tampos wala man sang dapat man ikabalaka sa ila sining nga hanay bangod suno sa iya sa tong July 20 ang mga empleyado sang Land Transportation Office sa siyudad ng Bacolod ang ginpaidalo man sadto sa RT-PCR test and nagnegatibo ang resulta dated July 23 after 3 days. Ugaling panigana na lang nila Aksyon Alvin Action Rex amo naman ang importante nga ma-safe man mga empleyado da mapaidalom sa nagakaygo sining RT-PCR test or nanuman dang klase sang laboratory dang himuon nila para nga bisan paano pagbalik bala okay lang. Action Rex amo man ang sa ila kay actually sa karon nagahulat pa sila sang mando man nagikan sa syudad kay kung na Bacolod City IATF nga kung saan oy sila ipaidalo man sa swab test sa karon kay sa biyak sining para mapasiguro na gid lamang nga negatibo man o nga negatibo sila sa among insidente kay sunod sa iya. In fact wala man san dapat man ikabalaka kay kung magsulod ka sa tagsa ka mga opisina sang LTO ti ka naka-window glass na Action Rex mo. Kaling kay ang problema niya dala na diri ang panawagan ni Tampo sa mga drivers bala sa ginaligar nga galing ting bakterya ya mangita ginalagyan niya. Gani man silingo gani sir ti may papel pa man mo. May ano? May papel limbawa nga ipasa dito sa mga magaparinyo. May papeles. Di posible uyatan man. O posible ang ginuyatan man sang nagparinyo sang iyang lisensya ti amotong makadaho ti tupad may mga tupad man pero ang iya sini nga panawagan Action Rex sa mga drivers mismo no sang ginaligar posible nangin tupad abi sang LSI from Victorias nga nagpositibo dated July 16 kag 17 mahimo suno sa iya nga magkadtulang sa ila sini nga tagsa ka mga local government units kag sa ila sini nga barangay
para naman sa ilaman siri nga Seguridad Action Rex. Kaya siyempre dumdumo nila suno sa iya nga may pamilya man ining mga nagpa-renew man nga basin bala maapektuhan. Pero ang operation siya sang LTO effective August 1 nano ni kanselado man. Kanselado gid Action Rex 14 ka adlaw nag-umpisa sila kahapon nga adlaw sa pagsarado. Ini sarado Action Rex ginaklaro yaman nga diri lang sa siyudad sa Bacolod. Oo, Bacolod lang. Ginaklaro niya sa siyudad sa Bacolod. Epektibo buwas bang adlaw ti sarado pa sa gyapon tubtub malabot ang 14 ka adlaw nga quarantine days period. Ti may ari patang operation sang siyudad ta effective August 1. Anong matabo ni sa magkaladakpan man? Isa pa na. Yung umpisa man ang base maka-communicate man ang bitaw ang siyudad man Action Rex kay Sir Rio Bentampos base mga-depende ni karon Action Rex kay granting nga suno sa iya hindi siya makagwa tiner lang siya sa balaya. Kag tanan gid sila empleyado sang LTO Bacolod. Tanan gid sila Action Rex tiner gid sila sa ila siningatag sa ka mga puluyal silingkot 14 days home quarantine sila mo. Pamangkot ko tinan ginahimo mo da ari kapang garden. Kapang garden Tanan na lang nga helikoton sa sulod sa pulian mo na lang dang himuon ni pare Robin Tampos anay ho Yes, Action Rex, no? So, sa anay... Kag mati-mati lang sa Action Radio, sir. Amo gina ang iya, kay siling niya malingaw siya karon sa pagpamati, makakadlaw pa. Gani. Ari ang pahayag ni Sir Rioben Tampos. Last July 20, no, nagpa-rapid test kami, nagwa results ang 23, negative mga kanitanan. Dali kiti tublas ng 16 kag 17 nakauna sulod gili itong kung positive. Kaya mo na 87 na nabalan. Sir, matabo na karon sir sa operation sa LTO Bacolod City District. Kung wala kami isang testing earlier, before 14 days, maulat kami 14 days. Last time Robinson, ipa-close na ni Director, para safety measures na lang. Ano yung kastada nga sarado ka mo, sir? Tungkol sito sa July 16, 17, may nag-renew nga LSI. From Cebu, nga taga Victorias. Ang concern na namon, ang mga tupad nga mga driver nag-renew sang amunang adlaw. Kaya tinuparayit sila sa mga drivers applicant. Amunang concern nga kung sino tani ang nakaparenew sang during that time, sang July 16 to 17 yung mga driver, dapat ma-submit man sila sa ilang local government units o sa mga barangay na kung makapag-testing man sila para at least sigurado. Action Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag ni Mr. Rioben Tampos. Grabe no, kung ikaw nakaparehistro July 16 kag 17, makadto ka lang to kay base kung nakatupad ka, makadto ka lang sa imo banwa kung syudad man o kung barangay, magpahibalo nga i-quarantine ko bi o i-RT-PCR test ko. Ginpamangkot ko gani to Action Rex mo. Paano nga ginsarado ang Yasang Robinson kay LTO sa may Cottage Road naman ang ginisaan. Niya for delikadesa kagindahimo na lamang ni Regional Director bangod ang cashier sa may Robinson pag ang cashier man sa area sa LTO main office. Mag-asawa. So, para na lang out of delikadesa. Para likaw na lang Para malikaw na gid lamang Action Rex. Amaling balita, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:03 na nga oras, 12:04 na. 12:04 na dahil pagpitik sa orasan, no? Sige, kadasig lang sa oras ta, no? Kantuan ta rin balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, maki-update tanay sa aton sining syudad. By the way, last day sang opisina sining simana kay buwas wala sang opisina Idel Fiter mga kaksyon all Idel Adha no Idel Adha buwas nga adlaw no sa mga Muslim brothers ta mga kaksyon
Ibalaon tabi, we have action art ay hupon aprobado ng resolusyon nga nagahingyo sa DepEd sang extension sa paggamit sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities ginalauman nga maktuhan sa among departamento sa madasig nga panahon kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yaring kaundan sa report ni Action Art ay hupon Action Art. Ang gin-request mo sa Rex nga number sa mga na-lockdown na purok kag specific barangays, gina-request pa subong kag gina-consolidate pa ni Vice Mayor Sid gikan sa CHO kay gusto naman may baruan kung pila pang nabilin nga active subong nga napaidalom sa lockdown. Away siya gina-update siya bilang chairman sang local IETF. Galing kay na-in-charge na yan mo nga ara sa dapat CHO. May report man na sa iya kay bisan paano kay baluman lang in charge ang local IETF tadi. Correct. Amo nang ginay mo yung subong Rex kaya ang iyang listahan nagligad panibla atong ibanway pa atong pulo. Amo pa lang na tingay pa sang updated subong. Okay, may sumag nang nagdugang naman mo. Gani may mga barangay magkita gani nakita nga may mga opisyal nga pareser nga may mga portion mga balay malang nga daw gin sell out Action Rex. So ikwaon tara karon at least mayara kita sang latest bra nga kadamuon kag kundi na nga mga barangay nga natapos ang ginpatuman nga pag sell out kon lockdown na. Dili ito mayara na nga natapos na. Ato ba lang yasang banago itong ginambal ni Kapitan? Oo. Kaya daw pila na lang ito kabalay ang nagkarabilin. Hindi nang bilog na purok kay mayara mga lugar Action Rex ka bilog hindi nga purok no. Kaya mo itong problema sa ibang nagita mo nagdalaladan palagi mo itong ibang pagkabalo nila nga bilog na purok like takliman kay kung may obra ka tuod ka malakdown ka 14 dias na kapin pagipon pahuway kas ba nga kundi ka regular pagbalik mo sa amo itong balon ka sa amo mo yan pahuway na nga na ito pahuway na nga na ito total daw kasawa ka naman magigoy di bisan na explicar ka pa hindi siya na lockdown kami balibad mo niya kaya mo na isagig ka na ko ng problema Action Rex na may karoon ang latest siya na dili kita na yung kay tibuwas na lang daw Hulyo 31 mo nang last day base siya sa permahan na memorandum of agreement nga sa diin tim gamit sa local government unit sa Bacolod ang mga bulutuan pampubliko diri sa Bacolod bilang quarantine facility. Ang ginimo diri kahapon ang resolution na ginanduso ni Councilor Remy Cito Novero as Chairman ng Committee on Quarantine Center Action Team or QCAT. Ginapasar nila kapon ini resolution na sa din liwat ka magapadala na sa Defense and Communication agod na request ang extension kag paggamit sila mga bulutuan beyond July 31 kay sila ti alunta karon di ta na maarapalan na kagway na kita sa mahimo kuno hindi na ini magtugot ang DepEd. In fact sila niya ako yung positibo kag nagapatigid nga ini acknowledge man o kung suportahan man sa DepEd since ini nga problema hindi masolbar ini kunwais ang kooperasyon sa ibang departamento. So right after kahapon gina-approve ni resolution ang communication ipadala nila hinagaw dito sa Bansang Department of Education and why pa maaktuhan why pa bisang respond ang DepEd ang imon sa city di gamiton ginilaya bisan pa man magtapos na ang July 31 meaning August bisan why pa wala bago tisigiyon nila yung paggamit pag na kinanglanon bagod man na may ara pa sa mga nagkarabilin na mga LSI kag pinapagid ang mga nagatiner sa quarantine facility. Sige mabudlay sila kung pagustuhan o kung hindi lang kita magagamit kaya kung papulion mo ni karon. Pero ti hasta sa nuning paggamit sa mga eskwelahan Itugtog na may ara pasang ipapapuli sa Metro Manila Anong matabo iya sa mga eskwelahan kay August na dason nga simana ho ti August 24 ma-start ang klase? Ti wayman ini nga may eskwelahan sa next wayman face to face amo na ang face to face may mga classroom man niya nga pwede dira nga mga teachers dira man niya separate amo na mailag kami may face to face
kay kung may face-to-face ti problema, ginisang Bacolod, kung ipamutang, ining nga mga gina-quarantine. Yaring parayag ni Councilor Renisito Novero, ang chairman sang QCAT. Nag-introduce ako resolution kahapon kag inopdan man sang tanan ng mga councilors ang amon to gininyo nga kung mahimo tugutan sang DepEd ang paggamit sang syudad sa aton mga public schools even beyond July 31 bilang aton na quarantine centers. Kay first of all, wala naman ta direct face-to-face na classroom instruction. Hindi na magamit ng mga classrooms sa mga kabataan. Kung hindi ta na pagamiton, mangin useless. Whereas kung gamiton ta, dako pangabulig sa gobyerno. Ruyo. Number 2, kung hindi ta na pagamiton, wala tabutangan. Bali, wala agad ta sang may magamit na sufficient nga quarantine centers. Aton LSIs, aton OFWs, mga AFORs, mga ROF, balik probinsya, ang mga travelers. Kung hindi na nila mabuta sa quarantine centers, di mo na ito dalhon. Ang logical na consequent na modus, diretso sa ila balay. Kung di delikado, katama. Kaya kung may mga positive, kabay pa nga hindi pag-itugot sa Ginoo, pero may naga-positibo git, malagnan ng ilang mga miyembro sa panimalay, ang ilang mga kasilingan, nagabilog ng komunidad, mga biktima. Ginagastuhan man na sa syudad, papor man na sa aton kabataan. Sa barayag ni Councilor Renisito Novero, salingati ang ginagasto Ganisang City para nga magbutang dira sa mga division, pagpakayo sa mga CR nga may diferensya, sa uli magamit mo na sa kabataan kung magbalik na sa new normal ang klase sa palabuton ng mga binulan. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang reaksyon ay tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras, 12:12 na mga kaaksyon. Sige sa subo-subo maning balita, no? By August, mga kaaksyon, either August 1 or pag salyada gid sang bulan sang Agosto, isa ka outlet naton diri sa Bacolod, mag-untat anay sang operations. Ang aton sini ginatumod ang operations sang Divisayan del Estado. Subo-subo maning balita. Ma-stop sila na temporaryo sang ila operations because sang mga rason, no? Bangod sang COVID crisis, mga kakson. So, sige lang, basi mabalik pa man ang Divisayan del Estado. Kantuan tanay balita gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag o kon Bago City Hall ginpasiradaan subong adlaw manho para sa decontaminasyon. Kagang Talisay City Hall, mga kaaksyon, serado man para sa disinfection. Kagapin sa 15 ka mga Capitol employees naka-quarantine samtang nagahulat sang resulta sang swab test. Yari ang kaudan sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex sa sareng balita nga temporaryo nga pagpasira sa City Hall sang Bago kag Talisay City na mention kita Action Rex ang lugar nga sudad sang Bacolod. Maunahon ta Talisay City ato sa interview sa City Administrator Attorney Jonathan Ialtama. Umbisa sa mga adlaw, Hulyo 30, temporaryo nga magasira, tapos ang operation anay ang new City Hall sa Talisay City. Pagod man ipaydalom ang kabugusan nga building sa ginatuwag nga disinfection. Ang ginalinan, may taga-sudad sang Bacolod, na ini sa Action Rex sang nurse nga taga-Bacolod man. Ang nurse nga asawa una nga nagpositive sa COVID-19 kag ang bana nag-transact pa ni siya sang
nag-renew sang yes nga business permit sa New Talisay City Hall sa nagligad nga simana. July 29 kahapon lamang kananti ginpaswab maning bana action rex mo positive ka ba yung asawa niya. July 29 kahapon ining bana ni ang resulta nga siya ang nagpositibo man sa COVID-19. So mo ning resulta kung nga ang nagamando si Mayor Niel Lizares nga i-close na kag-disinfect ang tarang-tarang nga mga opisina dara sa New Talisay City Hall. Plus, hambal ni Attorney Ialdama ang ining nag-renew sa isa nga business permit sa City Hall. Mayupod pa ni Action Rex nga ila sa nga sekretarya. Ang sekretarya subong nagabatsyag man sang lain sa isa nga lawas simptomas sang COVID-19. Pero why pa niya ma-report Action Mar no? Nagpa-swab test naman eh. Na pagkuha naman sang swab posible kay diri ni Action Rex sa Bacolod. Ang mag-asawa diri sa surat sa Bacolod pero ang bana gusto lang wali nito sa may surat sa Talisay. Ito nga nag-renew sa sang nga business permit. Ang una nga nagpositibo ang asawa plus ang ila sa bata mo. Ila sa bata una nga nag-positive ulihin na lang niyang bana positive pero naka-transaction o kung naka-proseso na sa isa nga papeles dito sa Talisay City Hall. City Administrator Attorney Jonathan Ialdama. May nagkadtong na taga Bacolod nga positive sa COVID sa City Hall last week and kanggapo na nabalaan nga positive siya. This person nag-renew sang iya nga business permit. Galing kadamo sang offices naging katuan niya. So, although ang offices wala pa siya kasunod sa office no sa sagwa lang but si Mayor deemed it fit na disinfect na lang entire nga building. Kay balaan mo I think ang residente ng taga Bacolod nga may negosyo nga nag-renew sa iya business permit. Ang iya nga asawa do doktor eh. I think daw irresponsible man sa action niya na supposedly kabalo na siya nga wife niya is i-doctor kag nauna ang wife niya swab eh. Nauna gwa ang result ng wife niya prior siya result nga nagwa. So later on masigin pa swab na siya dayon mas isang Bacolod because na positive ang wife niya kag yung bata niya. Sekretarya nga nag-upod siya kadto sa City Hall, I think mag-manifest ang symptoms ng COVID. So ay nga within it fit na lang nga i-disinfect ang bilog na building sa City Hall. Attorney Ialdama, hambalya, kumubos sa Wayman sa opisina kapati holiday, pabalik operation ang City Hall sa Talisay sa Agosto 3 o kon Lunes na ngadlaw. Sa loon naman ang Bago City, na-mention kapon ang syudad sa Bacolod. Ang LTO nga case action Rex, di ang rason sa pag-lockdown may isa ka local stranded individual nga nag-positive ka nag-transact sa bayan sa LTO. Hambal ni Bago City Mayor Nicolas Yolo, ining LSI nga nagkadto sa LTO, may isa ka empleyado sa Bago City Hall nga ang utod niya ara man that time sa LTO. Ining utod ni may kontak sa LSI nga nagkadto sa LTO kag isa lamang sila Action Rex kabalay. Nga ang City Hall subong sang Bago City temporaryo man nga ginpasirad-an magluwas lamang Action Rex sa mga importante nga dapat mag-duty, medical, DRRMO, security, kaga safety group, ining garbage collectors, mga street sweepers, kaga market personnel. So sa interview siling ni Mayor Yolo nga subong adlaw magapagwa sa Action Rex ang official statement sa diindra nasaad kung ano gid ang rason sa temporaryo man nga pasira sang Bago City Hall. Ang sabay naman sang Kapitolyo Provincial mga more or less mga 15 ginpapahuwayan ay trabaho empleyado assign sa sining opisina. Hindi man bilog na yung Capitol? Hindi, sarang ka office. Okay. Amo rin ginadutihan lang sa nagpositive nga empleyata. Di ko mo kay isa lang silang opisina.
tanan dira nga mga assigned nga personnel or employee gin advise na nga mag-quarantine, laban home quarantine ay kuhaan na sila action rex ang swab. Kulaton ang resulta mag-negative, di babalik. Kung mag-negative tanan nga muna ang ginapangamuyo ni Governor Bong Lacson, buksan naman sa operation ining opisina dara sa sulod sang provincial capital. Pero ang bilog nga Kapitol yan, di pag-disinfect ni Action Mar? Ang disinfection action rex sa report ka na baton, tano ka na si Mana, mo? Si Mana may disinfection nga kinapatagayon ito sa nagkalain-lain nga opisina, department sa may provincial capital. Pero ining disinfection niya sa ning talatapan nga ginatrabahoan jutian sa nagka-positive, patagayon na niya action rex subong adlaw, no? Pero disinfection o ubo sa lingon hilit-hilit na dapat i-disinfect kini nga test pasyor masiguro nga may isang nalatnan nga ibang nga maapeliyado sa Kapitolyo. Action na mahal sa Dumoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras. Dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining nalumos nga apat gid ka miyembro sang pamilya ho. Naanod sang nakaligad tong adlaw na kita na halos kompleto na mga kaksyon, pero ginakasubog gid naton nga iga-report sa inyo nga ini sila nasapuan nga isa na kamayami nga bangkay. Sige, standby na aksyon Brian kag aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kalakip man ang aton sining nga mga out of town reporters. Mighty si anay isa pagin malakay
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 na nga oras 12:25 na mga kaaksyon. Daligid lang standbyan ay matagtapila ka mga commercials plus ang inyo sining mga greetings mga basahon tana mga kaaksyon pagkatapos lang sining mga importante nga mga commercials. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang nga mga pahanumdum. Sa paste? Ayos, sige, daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga hilikoton ta diriho namyaw kita. May lang nga pag monitor sa kay Jocelyn Acevita Ulak, may lang nga pag monitor sling niya wala sound. Okay lang na. Pero mayara na subong, no? May sound na. Lisa Monte Castro, baga kabalakas hindi Lisa, oh. Gapang gaunay ko no sa dulunggan niya ang headset. Ayos, thank you so much gid Inday Liza Monte Castro, no? May lang nga pag pamati And sa kay Dennis Richard Tibor Roma, amo gid na kay may gina-endorso nga produkto. Amo na gani, no? Buyong ginistuto Richard Tiboro mabalaan niya gido. Remark Lamayo may lang pag monitor kag sa mga upod yaga panyaga si Ate Helda Boss Fark Ami and John Paul, no? May lang pag pamati. Alin sa kay Toto Remark Lamayo. Kay Tobias Nets wala audio. Tobias Nets kay Cathy Bear may lang pag monitor. Mary Hope Salomon Gangoso may lang pag monitor Mary Hope and Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maao, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, please greet lang kay RG Martino sa iya sining kadlawan today, no? Sige, happy birthday. Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. RG Torres Sinayo, may lang pag monitor. Mangkot lang ko tani kung may update sa biyahe Iloilo Bacolod. God bless. More monitor lang kami di sa La Carlota. Way patasubong update kung may biyahe, no? Gina-check man namon from time to time. Jose Herson Lapinig Honyo, may lang pag monitor dra sa area sang Barangay Granada. Blani mo. Jocelyn basa tanan ni. Ayos kay LJ Ortiga Borja, may lang pag monitor sa Purok Malinong Barangay Tangob. Tamiyaw ko lang datanan nga naga pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much LJ Ortiga Borja, no? Kay Jean Perida Gatso, may lang pag monitor Jean Perida Gatso, no? Greet lang sa pamilya Perida kag Cambio sa Libertad Public Market. Okay, sige. Thank you so much, kid. Marilyn Diaz, good PM lang. Marlene Diaz, no? Kay Armando Cabiles, Valencia Kinet. Thank you so much, idol. Kay Bilin Salao sa Barangay Tangob, may lang pag pamati. Kay Inday Blasa, good PM lang. Kay Regent Tan Villalon, may lang pag monitor man dara sa Central Manapla, no? Sa Barangay Purisima. Paring Emilio Sigumpan araman ho, may lang pag monitor paring Emilio Sigumpan kag sa kay Madam Ninita, no? Sigumpan kay waswit niya dara sa Country Homes Barangay Estefania. Kay Raimundo Makiling, may lang pag monitor Raimundo. Tabo sa Barangay Villamonte. Dugay-dugay Sir Raymond Makiling, dugay-dugay lang, no? Ronel Penuela, may lang pag monitor ara sa Manila galiho. Ronel Penuela. Ariel Kabatak, may lang pag pamati. Kag Love Sam, good PM sa Rex, watching live from Country Homes. John Folk, paring John Folk Honyo. Hidla man tas ang tukar mo paring John Folk ba? Love Sam, may lang pag monitor. GR Mainit Rihon, kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag monitor kag kay Regent Tan Villalon dara sa Barangay Purisima, no? Merly Gonzaga, may lang pag monitor and kay Fred Ninia, kay paring Rowel Lanawan si Roma ho dira sa Purok Isla Barangay Villamonte, paring Rowel Lanawan si Roma. Fidel Togli Ortega, good PM lang. Ming Gallego Gapis, no? May lang pag monitor kay Ming Gallego Gapis. Thank you so much.
Jose Mungcal Torilla, good PM kay Chirek, Eric Rojo Asyado. Ga-monitor gid sa BBB. Ga-tamyaw lang sa taga Pandanon Silos Morsia, may lang nga pagpamati, no? Ayos. Then, nabasa tanan no? Ayos, dagang salamat gid sa iban pa naton nga mga ginatamyaw kay Tagnong Leonilo Rolejo, watching from Cabog. Thank you so much, Tagnong. Kay Rosalio de los Reyes, may lang nga pagpamatis pamilya Kilantang, Hukson, Binalbagan, Progreso, Aldamar. Thank you, sir. Nalds Parcon Ligarde, Mandawi, Cebu, Gapanyaga. Sige, thank you so much, Nald Parcon Ligarde. Kay Nel G. Montero, may lang nga pag-monitor dira sa Bulawan Bakery sa Pontevedra. Reggie Tilanas, Reggie Valencia Tilanas, good PM Action Rex. Grabe nga halit sang mga kurto-utok nga mga tao, no? Nga sira ang duta ka City Hall, bangod ilaman lang para... okay, sige. Orlin Vergara Hinsole, may lang nga pag-monitor ga pamati sa vulcanizing ni Joy and My Fronting Star Lumber sa Barangay Tangob. Thank you so much, Orlin Vergara Hinsole. Kay Laydin Navarrete, may lang nga pag-monitor dira sa Pulupandan Bonrayan. Laydin Navarrete. Kay Lia Borda from Jeddah. Okay, from Jeddah. Lodi. Thank you so much, Gid. Leo Bodra, no? Yeye Leonedas, may lang nga pag-monitor sa Singapore, ho? Sige, daligid lang mga kaksyon ang iban pa nga mga talamyawon ta, pagkaronan tayo pagkatapos lang sa mga importante nga mga commercials. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 12:35. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 12:36 ang atong oras, 12:36 na mga kaaksyon. May lang pagpamati kay John Francisco, no? Kag kay TC Francisco sa La Castillana. Kay Eric Amamillo, may lang pag-monitor Eric Amamillo sa barangay Panadiao, Isabela. Kag kay Kagawad Melchor Baruca Rombines dira sa Banwa sang Indubaan. Kay paring ala na balis kag Josing Tupas galino. May lang pag-monitor dira sa Olympia Village. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden, maki-update kita apat ka pamilya, apat ka mga himatasang pamilya nga naanod sa Suba sa Moises Padilla na kitana kahapon duwa ti kaina sa ngaga duwa man bali apat na tanan mga kaaksyon. Kantuan tang balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Bry. Rex, kompleto na no ang apat ka miyembro sang pamilya ang nagkalaanod ini sang tinalikdan nga adlaw nga Martes. Ini sila ang nagkalakitan na tanan na pinakauli diri kaina sang aga las 6 inidia nga sanday Edmond Samson 17 anyos kag Jovelyn Banaag 48 anyos. Ini sila ang dira na sapuan sa may crossing Magalyon nga suba nga porsyon Action Rex sa Banduag yapon sang Moises Padilla. Kag ini sila upod Danday Roldan kag Danilo Banaag nga nasapuan kahapon nga adlaw. Sunod diri sa kay police Captain iya nga si Hansel Lumandar sang hepe sang Moises Padilla PNP. Ining duwa Action Rex medyo bulagay na ding lawas nila layo anay pero nasapuan ini sila nga nagapakilid na sa suba kag kompleto pa man nagila sila nga mga bayo amo na may nakitaan nga mga lagom-lagom sa ila sila nga lawas Action Rex, no? So ginkuha ini ganayon sang mga naga-rescue from Hinigaran kay ni sila mga taga Hinigaran gindala na ni papauli kainaman sang aga. So kompleto na ang apat nga nagdala anod tinalikdan iya nga adlaw. Yari ang confirmation ni Lumandas Angot Sri. Yung senaryo daw nakita na gid halos tanan ano ang mga nagkalalomo. Sa day owning lately la nakita sir. Okay, so as of today ang update natin is nakita na tong dalawa si Jubilin Banaag ang 48 years old at kasi yung 17 anyos na si Edmond Samson dito sa yung isa sa Hacienda Lilia sa Crossing Magalyon tsaka yung isa sa Exodus River dito din sa Barangay Crossing Magalyon ng Moises Padilla at around 6:30 and 7:30 sang hapon. Sir, adjacent lang ba sila or medyo ano? Yung ilog na to is ano lang mas malapit lang tong siya no nakita tong
may Exodus. Anong Exodus na ilog. anong sitwasyon po, sir? Nakalutang ba sila or nakasubsob doon sa lupa, sir? Nakit sa sabahan sa river. Nasa tunga sila, sir, or sa tagiliran lang? Nasa tunga gid sila, sir, sang suba or sa gilid? Nasa suba na. Gilid sa suba. I see. May mga ano pa sila, sir? May mga damit pa sila? Or ano sitwasyon? May mga actually hindi ko nakita yung yung responde is mga sinabihan na namin na dalhin na lang sa gilid. Kasi naman nakalutang dun sa river. So ngayon, sir, ang mga labi nila, saan na ngayon, sir? Kinuha na ng rescue ng Inigaran kasi kinuha na ng pamilya sa Barangay Gargato sa Inigaran. I see. Medyo nandun na lahat. Ang confirmation ni Lumandas angot ring pagka sa puna, siring duha sa apat nga nagkalalumos. May angot siri luyag ni Lumandas nga makigsapol diri sa mga barangay kapitan sang Moises Padilla nga may ara sang overflow ang ila sa nga lugar kay dira gali may tatlo ka mga overflow dira nga serving at talabukan sang Pumuloyo, may ara gin man sang hanging bridge pero hindi malabyan sang mga salakyan o kondisan motorsiklo pa. So may plano sila mandas diri nga mitingon ang mga kapitan kag iban pa nga departamento may bidra guro sa Moises Padilla agon magbutang sang pila ka mga balaod, mga signages abi or pila ka pulisa nga kon nagaulan-ulan kag may indikasyon abi nga magbaha. Hindi na pagpiliton pa nga magtabok action Rexa. Pila binagid kon mga pangayaw ang nagakalalad po dira dapat tay aragin sang magmuno sa ila nga mo na kadelikado ang overflow. Kay kon masunaran kining mga nagkalamatay lunsay mga taga Inigaran ini. Pero pero may ginagyan na action, Bray? Ayos kaya mo ginang ilaya talabukan kung may salakyan kay action Rex ang overflow. May ara man siya sang hanging kay kung way man lang sang baha siguro ang overflow na guro do kuan man lang na do lagyan man lang na siguro na da ka salakyan kag tricycle mo. Yes, amo ginang purpose ni action Rex alagyan gid ni siya. Galing kay tikon magbaha amo nang dapat hindi ka na lang magtabukid kay delikado gid siya mo. May hanging bridge actually para sa tawo gid lang action Rex duwa ini ka tricycle mo may anom tuya gani nga nagpalanaog kag sa hanging bridge sila nag-agi ining limaya tiya nagpilit gid sila gin try nila gali kay napatyan sila motor tunga-tunga kag dito nga umabot ining why nila na-check nila action Rex why nila matulupang dan nga buslog na gali ang tubig hindi gali ang color sa tubig hindi gali kay daw gatas bala nga baha action Rex daw puti lang siya gapon, do tinaw lang siya bla. So I guess lang expectar nga baka na to gali ulo na sang baha nga mo to nag-igo sa ila action Rex. So may mga tikang himuon karon ang PNP para hindi na masulit pa sa ining trahedya dira sa nasambit nga overflow. Balita gikan sa na sang aga may aksidente sa Kawayan na ipahaponan tani tricycle kag motorsiklo ini kamusta tong biktima action, right? Sa hospital galing king igo ini action Rex aragid sa ulo. Ang gasakay sa single nga motor? O gasakay sa single nga motorsiklo kay gasunod sa tricycle. Si tricycle niya nag-u-turn lang kalit nga wala way mga signal. Wala signal. So pagbunggo ya ati nalampos kinang ulo ya sa dinto sa Kawayan gani action Brian? Sa Purok 2 Barangay Piling action Rex. Sa Piling. Okay naman rin mga alas 7 man isang aga nagluntad ini nga sambit nga aksidente. Ari sa ospital sa Corazon gindala diring driver sa motorsiklo kay daw gakayaon gito kay na may mga dugo sa ulo. Ang driver ara naman sa posisyon sumonga sang kapulisan action Rex sa ating mga tinian. Amo ang mga balita gikan sa Nokpo action Brian Morden nag-report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Pila ka parte sang dira sa may Purok BM sa Barangay Takuling Blaho sa siyudad sa Bacolod gin lockdown sining aga matapos nga positibo ang isa sa mga pasyente dira man naga-istar sa among nga lugar, no? Bantayan lang dugang sining mga detalye angot sa sining pagpatigayon sang lockdown sa Purok BM Barangay Takuling. Kadto antang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office maki-update tanay sa manhunt operation sang mga kapulisan sang Police Station 4 padayon pagnubatok sa 5 ka mga persona nga nagbuno sa isa ka gwardya kagabi sa Barangay Villamonte nga nagresulta sang kamatayon sini. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Alright, Action Rex. Good afternoon. Grabe ba? Do santon ba? Ayo di purma. Ang tingog do endorsement ka santon. Ay, santon plus. Ayo di purma. Basi off imo da mic ha? Basi off ha? Off hindi. Gina-off ko lang. Basta sige lang kada iawakal, ha? Abot ko gid mo. Sige lang. Abot ko gid. Abot mo gid gigalantaw kada sa live mo. Ayo di purma. Wakal ka do nagagig katumba para to. Ay kala. Kita ta kadi sa. Kita mo ko sa live. Tingin na libak na kadingadaan, no? Siling ko makakuha gito sa matirada gito sa mo. Kita mo lang tirada gito sa daw. Santon plus kitang bulong sinano. Laban eh. Santon plus, come on. Come on. So that Rex will good enough. Ayo di purma. Stay at home. Ayo. Pizza 30 na. O gani, 30 na. Buwas 31 na, wala opisina gali. Buwas. May 31 pa o? May... Ano matyaga mula 31? Boss, may 31 pa. Sabi ko 30 na ang bulan sang July. May 31 May 31 pa. Today is your birthday. Ayo di purma. Ate o eh. Kaya nga swelde. Ina kon may bilin amo nang sumpong ka, no? Ina kon may bilin pa. Amo na dang sumpong. Amo na dang tirada, no? So kon wala na bilin, pahimunong sa banga, no? Amo lang nakasimple. Hindi, simple na yan. Kung wala na, pahimunong sa banga. Okay. Kag magpangalot sang ulo. Ayo di purma. Amo ba? Hindi amo. Kas advance lang ka. Kung may ara eh. Ara eh. Pero kung wala, wala man pahimunong sa banga. Kapchad. Oy. What the friend? Oy. Where are you now? Ayo. Kalau kadawan talang ni ang sitwasyon subong. Ito ba pa ang panahon na Gani, no? Gatang-iting init o. Gatang-iti ang init since pa kayo na sa ngaga. Daway ka shutdown si Galom. Wala. Mayo man na kay pilamang kadlaw nga pilamang kahapon nga panaliti kag nagaulan siya. Ani man do ka budlay mag sa ablaw? Oo. Gabi do ka paskog sa ulan. Kagabi? Oo, paskog ulan gabi. Uy ko kabatsa. Ti paano ka paguro ng tulog? Gabi naman. Gabi ka naman. Pero may ko kabatsyag. Kabatsyag kaya nakaguro sa imo nga hawlan. Gani man. Amo na nga may kabatsyag, no? Nagulan kagabi? Oo, kapasko gabi sa ulan, Kala ko doon na ulanan si Jumare kay. Ayo di purma. Sana ulanan siya. Naulanan siya. Balaan kisa ko ulanan siya, no? Oo. Kito ga kwan? Kasalop mataya. Ayo di purma.
sobrang nga ulan, no? Muna sobrang nga ulan, nagkasala loob ang ato nga kalimutaw, no? Gani. Parinono, ang kita dito, mayong ugto na sa imo. Mayong udto lang Parinono. Parinono, pagpuro panyaga da. Parinono agisando kag si Mary Elizabeth agisando, no? Oy, birthday ni John Solinap subong. Gani man, birthday ni paring John Solinap, aga pa ko nag-greet sa iya, oh. Ikaw nag-greet ba ko siya to, ah? Siling nga, padala ko lang da. Ayo di purma. Siling ko gida, mamangkot pa ko tani ko na, no? Padala ko na pre karon na. Magtulo-tawahay, no? Okay, pre, happy birthday kay paring John Solinap. Happy birthday. Kapilaya, subong? Kadod ka 20 city, kung 26 sa subong. Ayo di purma. Hindi ako do, 23 pa lang, bro. 23. Okay. 23, sige pare, happy birthday pre, ha? Happy birthday, pre. Enjoy your birthday today, Because enjoy. Today is your special day. Correct. That's why padala ka day. May padala ka day, Okay, Ayo di purma. Okay. Si Kapchan. Kagawad yung friend, Kung nagkilala ko pa yung buweset. Pangdugsingon to ni Slana, Oo, kaya daw, kuwan man, Si Joan Mills sa Mansilingan, no? Gano siya? Ningya, wala gitada. Ay, ano, ikaw... May swimming pool ba to? Gani man. Sige lang, ambot kung pwede na kapaligo, Basi ni Brad na pwede, kaya social distancing. May kapaligo na daw. Pwede na daw, guro. Ang imo to papaligo, guro, duga na tuya. Dugay na tuya, way patuya isikyo. Way pa ang COVID, guro, ya. Oo. Okay. Namin na swimming pool? Namin na da. Kay luwas nga may swimming pool, may area pa blang nga pwede ka balay, pwede ka saot-saot, Ay ka na, bigling nga lugar. Oo, namin na da. Okay. Sige. Hindi, Joanny Mel, prepara lang da. Prepara lang da, Joanna. Swing kami na ni Palerex, kaya makapaligo-paligo kami da. Pro, ay da, advance. Ayo di purma. Joanny Mel, advance na, bi. Advance na, punano ka man mo nga. Advance na. Joke lang na. Ako may arayawat pa man. Alaban. Sige, nano na ng manhunt operation niyo? Sige ni kay subong ongoing ang manhunt operation sa station number 4. Sining 5 ka mga persona nga ginaligar mo ang nagpuli kastigo kagabuno sining napatay nga security guard kagabi nga kilala sa kay Freddy Baldi Lopar, 34 anyos, taga Hacienda Culahaw, Barangay Eustaquio Lopez, Silay City ni Action Rex. Now, kay na akakun kagabi, nakita ni siya sa piyadala ka mga residente, aragid sa ikan sang dalan nga naga si Coco, no, kag sa ulihin na di parahan, nga may igo, gali ini sang puno, ining si Baldi Lubar, posible amo ini ang ginalinan sa kamatayo niya kagabi. Now, 5 diri ka mga persona ang ginaligar, nagpuli kastigo kag buno sining napatay nga security guard, kag isa diri sa mga na-identify base sa report nga gisumiter sa police station number 4 sa operations branch, amo ini si Asertin Tata Namyon. Amo ini ang una nga nakalalis kagabi ni security guard Baldi Lubar sa isa ka birthday party dira kagabi nga bitado man ini nga napatay nga sa diin ang nag-imbitar sa iya mismo maniya upod sa trabaho nga si Salvador Posadas. So natapos ini Action Rex nga nagsulod ini gulpe si Tata Namyon kag naglalisay sila bla sa sining napatay ni nga security guard nga si Baldi Lubar kag sa ulihigin dulong ini ni Salvador Posadas ang ining amigo yung gin-invite sa birthday party nga sa ulihin nakibot na sa gani nga notisyahan niya na nga may nasaktuan nga patay na sa may circumferential road dara sa may bangga sungi nga ginatawag nila sa may area sang barangay Villamonte. Bangga ano? Bangga sungi. Ano nga ba tawag nga bangga sungi, ha? Basi kung damo di na dampi man? Sa may circumferential road sa barangay Villamonte, lapit na sa may Sabis, bla? Oo, nadradang area. Kahit daw liquid na lang lugar, Action Rex, although nga may suga na kag may poste, grabite mo din nga kapos na nakitaan, ang ining natumba nga napatay nga si Freddy Baldi Lubar. According sa kay Police Major Charles Barangay sa station number 4,
nga posible mga grupo ni Tata Namion ang kasigo kang nagbuno sa kay Baldi Lubar nga ilagin bantayan kagabi matapos nga kuntani mapauli na ini dito sa may area sa syudad sa Silay. Pero tilikod Ano to siya kuno? Security guard? security guard according sa kay Police Major Charles Sever. Di si John Villarosa, di o warehouseman kuno na siya? Warehouseman. O warehouseman? Sa warehouse sa O sa warehouse, warehouseman man na siya. okay. BD o warehouse sa Rosario, Lacson bla. Nagatrabaho ining biktima. Pero initially sa parts ng police ti gwardya. Gwardya, si gwardya guroy, sama na yung warehouse guroy. Kasi mo na dito. pagsilingon guro ni isang sinang aton nga listener. Okay daw kilala ni John Villarosa guro ho. Ate siguro, tikalimutin ang bali Major Charles Sever at security guard. Gani man. Di ba na tayo nagbase sa ambal sa police, no? Because the right person introduced the name of the victim is only the police of Station 4, no? Major Charles Sever, no? Anyway, ito siling ni Major Heber Action Rex Padayon, ang ila sining manat operation kag madakpan ini mga persona nga mo ang behind sa pagpatay kagabi sa sining si Freddy Baldi Lubar. Pero kilala na ning liman Ang isa din nakilala ti mo ni si Tata Namion iti proba hapos na lang niya. Hapos na lang niya makilala ni nga apat niya kumadakpan ni si Tata Namion ni Action Rex. Ano nag-inom-inom sila? Actually, bitado niya sa birthday party si ini napatay ni. Nang nag-invite si amigo yaman nga si Salvador Posadas. Ali kay ning si Tata Namion niya nga gugulpi niya nagsunod sa balay sang birthday celebrant. Kagamo nang sabi doon naglalisay sila ni Kwan ni sa napatay ni. Kaglikong si balo sa napatay gin bantayan sa giling nga magpauli. Kag dito gin harangan ang iya sining motorsiklo. Kag dito gin pulihan sa kastigo hasta nga ginbuno siya. Nga nagresulta sa iya sining kamatayon Action Rex, no? Pamatian ta si Police Major sa Barangay Pesang Station number 4. So, na-identify yung mga suspect kung yung subang mga ito nga at-pursuit pa dyan sa ila and then maulat kita sa mga dokumento na aton kinangalanan para ito mapailang kaso din sa mga suspect subject. Dili sir, anong motibo dili sir sa pagpatay sa biktima? So, siya sa ginalantaw dato, dili ng motibo is ang stupid argument din wala sila nila inintindihanay misunderstanding is because ang ay namin suspect and then biktima. Paano nakapunta silang biktima man? Anong kastada kagabi na tabuman? Bali, may nag-attend na sila sa birthday party yung biktima pwede naman sa trabaho. And then ang iling suspect, ang isa ka suspect, nagsulot sa balay din sa may party. So, pag dito, wala nila dito mula kainom, naglinarita yun yung biktima and then pang suspect. So, after nila, naglinarita yung dulong according sa taliya ng balay isang may party, yung dulong yan yung biktima sa kahit motor. So, natindot yung nag-attend sa ang taliya ang balay na may party nagpumusyon. So, amo na ito na dito na-discoveryan nila ang biktima ni igot natin pagbubok. Action Rex, si Police Major Charles Sever ang hepe sa station number 4 nga magigkaroon ang nagalid sa gining patagayon nga manhunt operation sa mga kaupdanan ni Tata Namion nga amo ang ginapatian sa likod sa sining pagbuno ni kamatayon. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga kaaksyon ta dira nay ho, daligid lang ha, daligid lang sa mga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:02 ang aton oras, kadtuantang mga balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Sunahontang balita gikan sa siyudad sang San Carlos. Upod kay Aksyon Stephen Presquito, ini may daligid lang, no? Kay na missing ang iya sining headlines, no? Sige, kantuan tanay si Aksyon, daligid lang Aksyon Stephen Presquito, ha? Unahon tanay balita ni Aksyon Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay. Ini may kang tanan sa isa ka persona dakop sa Escalante PNP sa bypass operations. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, isa naman yung persona dakop sa bypass operation patigan niya sa Escalante City PNP sa pagpamuno Police Major Heljan Bispe sa Market Side, Barangay Old Poblacion, Escalante City, mga pasado alas 2 kahapon sing hapon, pag ining persona mo si Rosel Siastico E. Villaseran, 27 anyos, single residente sa Purok, Mang Kiling, Barangay Old Poblacion, Escalante City, kag ining suspitado Action Rex, nag-engage sila sa illegal na drug peddling, kag kung sa pagbaligya kag ini gin-operate sa mga operatiba, kag nadakpan ini siya, kanakuha siya recovery ang pulo tanan ka mga plastic sa siya, kag ginasuspitsahan iya nga siya bo, dala ng bypass item, kag isa iya ka 500 piso bill, ang marked money, kag inisubong ang persona, punong sa custodial facility, sang saga o kung sa Escalante City PNP kag magapangatubang sang kaso may pasaka sa iya angot naman niya sa pagbayular sang 9165. Balita gikan diri sa Sagay, Aksyon Tamon Forte nag-report una sa balita na stasyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Tamon Forte, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang balita ni Aksyon Tamon Forte, kadtuanta balikanta si Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa sa sining understaff blang San Carlos City Hospital. Bangod man sang 20 ka naka-quarantine nga mga doctors and nurses, kag isa ka sima nagpositibo man. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor, Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Daligi lang Aksyon Percival, kay ga-flash na ding iyang itsura kag ngalan, no? Aksyon Stephen Presquito, mayong hapon. Basta
staff na siguro no, San Carlos City Hospital. Mitado kayo ang operasyon sa nasambit natin ng hospital. Sunod pa sa kay Dr. Arnel Lores Portuguese, atong City Health Officer. Kapin sa 20 ka mga nurses kag doktor ang ara karon nga nagka-quarantine sa mismo sa San Carlos City Hospital. Kaya sa diin isa ka station ang gintasira ini temporaryo kag isa ka ward kag amo ini karon ang disinfect sa aton nga San Carlos City Hospital kag continuous ang pag-provide sa mga PPEs sa mga nurses nato kag doctors. Padugang pa ni Dr. Portuguese nga hindi pwede no nga balibaran ang mga pasyente nga kung magkadto sa aton nga hospital labi na sa aton government hospital nga batunon gid no. So dawaton gid ang mga magkadto labi na sa emergency room kag sa delivery room. So ang mga magpakonsulta even nga kulang na sa personnel sa ang aton nga city hospital sa karon kay ang isa ka doktor nga ara man sa Bacolod sa karon nga nag-quarantine tungod nga nagpositibo. So amoy na karon nga kanako sang kakulang kag ang manpower sa aton nga city hospital sa karon. Pangsulod pa kay Dr. Portuguese ila sa gihapon himuon ang tanan para lang no nga maserbisyohan sa gihapon ang publiko bisan pa man sa City Health diri sa siyudad sa San Carlos. So ang dugo nato na Rex nga isa ka seaman no atong gi-confirm sa kay doktor nga upod sang atong kapitan nga sang barko sang Fastcat no nga nagpositibo man sa swab test kay isa lamang ini sila kapuluyan, isa lang sila kabalay upod sa atong kapitan kag ang ilang mga asawa nga sa karon gin quarantine man kag patigayunan sang swab test kay ini sila ang mga direct contacts o high risk contact nga primary sa mga nagpositibo, sir. So may atong karon nga update diri sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos. Matapos ang San Carlos, we have Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Cadiz City Health Officer ginklaro nga wala sang local transmission sang COVID-19 sa siyudad sang Cadiz. Yari ang countdown sang balita. We have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Kinklaro karon sang City Health Officer sa siyudad sang Cadiz, Dr. Maria Victoria Ibanez nga wala sang local transmission sa bahin sang COVID-19 nga kaso diri sa may siyudad sang Cadiz. Ini matapos nga nagwa man sa pila ka mga balita na binigay sa press media kag tinawag sa iyang mga city councilors kung bala matuod ang amo nga balita. Suro sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa wala kayo local transmission sa Cadiz. May aton nga local transmission, domestic transmission. Amo ni bilang ako sa mga pasyente, ang patient number 4 na nalatnan niya si patient number 8. Si patient number malatnan niya si patient number 12 and number 13. Sila na sila kapamilya. Nagtanan sila rin sa facility. Madumduman Action Rex na ang apor nga ini kon authorized person outside residence nga isa ka Filipino nga nagalin dito sa Lapu-Lapu City sa July 4 nga nagabot diri sa may siyudad sa Cadiz. Kag nagasakay siya sini nga single motorcycle. Pagkatapos mayara siya ginabatya, ginaghapit pagani siya nubya sa may siyudad sang Sagay. Sa isa dito ka barangay nga sa diin ato ang mag-amay. Kaya sila nga nubya kang amay nang negative naman sa swab test. Hindi sila iya nga magpamilya, gitingob sila sa isa ka room sa St. Andrew. Amo ini nga dira na laglaton ang ini nga virus. Kag hindi iya nga sing naglaton ini sa gwa kundi ara mismo sa sulod sang quarantine facility. Duha naman sa ila ang naka-recover samtang ang duha yara sa gyapon sa Banwa sa Ibi Magalona. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa Cadiz City. Sa ilo kita na sa area sang La Castillana with Aksyon Percival Villamor, persona nga may kasong reckless imprudence resulting to homicide. Arestado matapos ginserve ang warrant of arrest sang mga kapulisan sa Banwa sang La Castillana. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers.
ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sang wanted person dito sa Bonifacio Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamantiga. Ini ang nadakpan nga action rex nga may warrant of arrest kilala sa kay Aljon Gilugay. Ini siya pumuluyo sa Hacienda Silina, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya gindakob sa aton nga pulisan pinagi sa warrant of arrest nga may case number 19-091 sa kaso nga reckless imprudent resulting homicide. Pag ini may bail recommended nga 60 mil ka pisos. Karon ini ang suspect ara detain sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Report live gikan diri sa La Castellana PNP para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Tercibal Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwasang La Castellana. May lang monitor si Toto Gari ho. Dra sa area sang Vista Alegre. Vista Alegre ni mo Togar, no? Toto Gari. May lang pag-monitor dra. Daligid lang mga ka-aksyon, standby yan ay matagtapila ka mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat. Ito ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 18 na nga oras. Salang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin, mapag-goodbye na kita. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sa ning pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Mapag-goodbye na kita. Thank you so much gid sa kinanda na ko ang inyo sa ni ka-aksyon sa kahanginan aksyon. Rex Kantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.